Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod City kag Negros Oriental ginpaidalom sa Alert Level 4 humali Nobyembre 1 tubtub 14. Pagbakuna sa mga minor de edad, ginsugura na. Tulaan sang tao nga nabutang sa ibabaw sang pansyon, ginpistahan sa social media. Philippine Coast Guard naka-heightened alert na. Hindi pwede magkaon sa sulod sang bus, siniga tigkalalag. Kag sa Digicast Weekend, Chocolate Hills sa San Carlos City sa tripping ni Ruming. Kag trahedya sa baybayon nga isang siyam ka cruising fishing vessel sa Baganihan sa Domingo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Comelec Bacolod posible magadugang sang ma-accommodate nga voter applicants sa last day sang voters registration buwas nga adlaw. Nagasobra sa gihapon sa 1,000 ang nagalinya nga mga voter applicants sa buwas sang USLS Coliseum humalin kaagahon para lang makahingagaw sa pagparehistro sa ginapatuman nga voters registration sang Comelec Bacolod. Ginpasakaan na sa 380 ka mga applicants ang gina-accommodate sang katapos ng Comelec Bacolod. Pero suno kay Attorney Catherine Trinio Canya, mahimo magadugang sila sang queuing numbers agud nga mahatagan sang higayon ng mga voter applicants sa last day sang registration buwas. Nagapabilin man ang hugot nga pagbantay sang PNP kagatapos ang task force disiplina sa gwa kag sulod sang registration area. Pero nagapangabay si Kanya sa mga nagalinya nga maghatagay sang respeto agud mapaiway ang masami kinagamo. Sa number 9, mga pulis sa Negros Occidental kag Bacolod City halos 100% fully vaccinated na. Suro sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa NOCPO, 38 na lang sa 2,373 nga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang wala pa mabakunahan. Kadamaan diri sunod sa kay Donasco may mga comorbidities. 3 na lang ang active COVID-19 cases karon sa NOCPO nga sa duanay naglabot pa sa masobra 1 ka gatos. Samtang halos fully vaccinated naman ang kapulisan sa Bacolod. Sa datos sa Bacolod City Police Office, 21 na lang sa mga pulis sa syudad ang natala na pamabakunahan gikan sa 835 personnel sa BCPO. Sa number 8, malapit sa 240,000 pesos nga suspected shabu ang na-recover sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Arestado ang duha ka persona matapos makuhaan sa masobra 200,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa joint buy-bust operation sang PNP kagabi sa Purok Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan. Gindakop Sanday Richard Hofilenia kag Kerlin De Asis. 7 kadalagko nga sachet sang ginapatihan shabu nga nagabalor 238,000 pesos ang nakuha sang PNP sa mga suspect. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, ginmando ang clearing sa mga clogged drainage sa San Carlos City kasunod sa natabo nga pagbaha, tugas ang mabunok nga pag-ulan. Sa mga litrato nga napost sa social media, may pagbaha sa pila ka mga dalanon sa San Carlos City, Miyerkules sa gabi. Bisan gani ang Bishop's House, ang ginbaha man. Nagpatigayon sa inspeksyon si San Carlos City Mayor Renato Gustilo pod si City Administrator Estefanio Libutan Jr. kag City Engineer Franuel Luranas sa mga lugar nga ginbaha. Lakip sa ilang kadtuan ang mga sapa malapit sa National Highway nga mahimo nag-awas. Ginpatiluan ni Gustilo ang mga nagabara sa waterways kag ang paghimo sang temporary canal sa kilid sang circumferential road para may maagyan ang tubig kung magbunog ang ulan. Ginreport sang CDRRMO sang San Carlos nga ang nagtupa nga ulan sang Miyerkules sang gabi ang nagdangat sa orange warning. Ang volume sang ulan sang among gabi sa report sang CDRRMO kasubong sa masobra 2 ka semana nga pagtupa sang normal nga ulan.
2022 proposed annual budget sa banwa sa Moises Padilla ang ginakabalak-an nga hindi mapasar bangod kulang ang katapos ang konseho. Nagalibog karon ang ulo ni Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo kung paano ipasar ang ilan na talana nga 2022 o kung ang ilang nga 2022 proposed annual budget. Bangod 5 sa katapos ng konseho, nalakip na diri si Vice Mayor Ian Villaflor ang hindi makatambong sa sesyon. Si Villaflor kagang 3 pa ka mga sangguniang bayan na members nga sanday Jimmy Don Plaza, Morito Flores kag Vincent Garcia nga hinablos ang alkalde ang separado nga yara sa kustodiya sa National Bureau of Investigation kag PNP matapos mag-surrender sa ginapangatubang nga murder case. Ini may angot sa pagpatay sa isa man ka konsehal sang banwa sang 2019. Si SB member Fred Bangkaya ang nag-file man sang indefinite leave kagkaron at large bangod sang kaso nga rape. Setyembre pa sang naghinyo sang panugyan ang alkalde gikan sa the Department of Interior and Local Government matapos wala na makatambong sa sesyon sang sanggunian ang 4 ka mga katapos sang konseho. Nalakip na ang vice alkalde sang banwa. Sunod sa alkalde, magluwas nga apektado karon ang pagpalabot sa basic services sa pumuluyo, mahimo maapektuhan man ang ilang mga natukod nga programa, ilabi na bahin sa COVID-19 response sa madason nga tuig kung magapabilin nga wala sang quorum, bangod 6 lang ang nabilin sa katapo sang sanggunian. Kung mag-reenacted nga budget, ko ba ang programa, kaluluoy ang pumuluyo. At yung amon yung dinalantaw manug bill naman niyang isa ka vice mayor kag 3 ka konsehal amo naman na nahulat na mga makabail sila. Tapos hindi sa JLG they know nga amo na sa ang sitwasyon namon dapat ma-action sila agad. It is affecting the community, it is affecting the general welfare of the people. Hindi nakafunction ng Sa number 5, naka-heightened alert na si karon ng Philippine Coast Guard bilang pagpanghanda para sa tigkalalag, samtang hindi na pwede magkaon samtang nagasakay sa bus. May report si Nico Delfin. Ginapaabot na sang pamunuan sang Coast Guard sa Western Visayas ang pagdamo sa mga nagapinauli nga pasahero para sa pista Minatay. Gani hasta Nobyembre 3, magapabilin man sa heightened alert ang Coast Guard bisan pa temporaryo nga ginadumilian sang mga local government unit ang pagbisita sa mga patio. Naghatag na sang directive sa amon na will be on heightened alert. No? In anticipation ng sa mga pasahero na long weekend. So right now we're busy in the port, no? Monitoring the port, no? Deploying our K9. Masako naman karon ng biyahe sa mga terminal sang bus. Ang tagdumalahan sang Viacar Transit ang posible magadugang sang trips agud ma-accommodate ang mga pasahero. Kabahin man sang pagpatuman sang minimum health protocol ang pagdumili sa mga pasahero nga magkaon sa sulod sang bus. Magluwas man sa mga PNP help desk sa terminal, may mga help desk man sa sa mga patio sa probinsya. Iniagod mapasiguro nga wala sa mga bisita sa patio. Kabahin sang pagpatuman sang executive order sang gobernador angot sa temporaryo nga pagpasira sa mga patio hasta Nobyembre 2. Bangod sini, mismong katapos ang kawayan PNP ang nagapanguna sa cleanup drive sa sulod man sang patio para sa mga pumuluyo nga hindi man makabisita sa mga pansyon sang ilang Minatay. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, subo nga hapon ginapaabot ang pagdamo sa mga magabisita sa ilang Minatay. Sa New Bago Public Cemetery, kaina sang aga matawhay pa sa gate nakaplastar ang help desk sang PNP. May mga barangay tanod naman nga naka-duty. Sunod kay Master Sergeant Jeffrey Montinola, sa nagligad pa sila
sugod duty agud to mapasiguro nga wala sang pagdagsa sa mga magabisita sang ilang nga minatay sa patio kag masunod man ang minimum health protocol. Sa gihapon ginadumilian ang mga patalom kag ilimnon sa sulod sang patio. Sa Bacolod Memorial Park naman makit-an nga madamo na sa mga lulubngan nga may mga bulak kag kandila. Patimaan nga sa nagliligad nga adlaw, madamo na ang nagbisita sang ila mga minatay. Magasugod buwas nga adlaw, tubtub sa Nobyembre 2, ang temporaryo nga pagsira sang mga patio. Ako niya nagkadto, dito diya kay dito kay Banahon, iniya ko balahi ko niya ko, kaya yung singanan ko sa niya nga, sa ngakon niya, umaga niya kadtuan kay panisahan, wala man. Puro nga naka-face mask sa mga bata nga gagmay na simulyan naman mo. Tayo sa ngaton nga bitiso mga pinaport natin sa mga nagapasawan. Pero so far wala pa. Sa number 3, ginpistahan sa social media ang mga tulaan sa isa ka tawo nga natungtong sa ibabaw sang pansyon. Paatag sang caretaker sa Bacolod Public Cemetery, ginbulad lang ang mga tulaan. Baantes ini sa iluhon bangod darusdak ang ginabutangan sini nga pansyon. Yaring report. May lapida sa kilid. Ang mga tulaan kumpleto pa sa sulod sang sini nga barong, dilargo kag medyas. Natungtong ini sa ikaliba nga panalgan sa mga pansyon sa sulod sa Bacolod City Public Cemetery. Sunod sa nagaremedyo general nga si Chow Chow Ticarte, kahapon natalupangdan niya nga ang ini nga mga pansyon nga may limaman kapanalgan, narusdak, gani agin himos. Natabuan man nga ang tulaan ni Leodoro Esponilla, amo ang nabutang sa pinakababaw, gani una ini nga ginhakot, kaginbulad sa ibabaw man sa 5th floor sa katupad lang nga pansyon. Bali ano pag naabdan mo, anong sitwasyon sa naabdan mo, Meg? Amo na narusdak na Sa saan ulang? Sa Liga Adlaw? Kita mo narusdak na. Oo, tapos hinihagaw ko na makuha ang isa sa babaw. Kaya ang ikatatlo, na manugana na rusdak, gamay mo na hangin, naog na sa. Di pagkuha ko siya na naog isa may lang nakuha ko ni. Ngagaw. Oo. Sa may baluan sang caretaker sang patio nga si Ricardo Ripuhio, nga ginpistahan na sa social media ang retrato sa mga tulaan, iya iniging katuan kag ginpahimo sa kay Chow Chow. Suno sa iya, basta magsaylo sa mga tulaan, ginapamalaanay. Now, kagsubong sina, bulad, kag emotion, kay karigka man kun basta bastante init, no? Salang kadlaw. Okay. Pero ina, more or less, duha tugtog tatlo. Pero ti kay kumo kag ina malana to, ginpahimos. Kagapon na to niya sir na rusdak yun, no? Kagapon na to kwa. Subukan daw sa ginimos na. Iya ini nga gin-record, gisunod sa sako ang mga tulaan, kag pag-abot kuno sa pamilya o kung himata na Esponilla, ila ini pahibaluon. Sa Esponilla ang napatay sa November 5, 2016, sa iyaman mismo nga birthday. Samtang may Police Assistance Center na sa sulod sang patio, kalabanan sa mga reklamong ilan nabaton, hindi makitaan nga lapida. Malaka ang mga nagapadulong sa patio pero buwas nga adlaw, sirado na ang tanan nga mga private kag public na cemetery. Sa number 2, ginsugda na subong nga adlaw ang pagbakuna sa mga menor de edad nga may comorbidities. Sa Negros Occidental, ginpatigayon ang pagbakuna sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay. Ang mga opisyales ng probinsya sa pagpamuno ni Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpanguna sa launching ng vaccination program for Pediatrics A3. Pfizer ang bakuna nga gingamit sa mga kabataan nga nagapang edaron 12 tubtub 17 anyos nga gikan sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Target kuntani isang probinsya nga mabakunahan ang 300 ka mga kabataan. Pero sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, madamo sa nag-postpone bangod sa mga requirements nga ginsunod patuman sang probinsya. Ginapaabot man ang pagbutang sang vaccination center sa ospital sa Cadiz kag Kabankalan para sa kabataan. Sa Bacolod naman, sa Riverside College ginpatuman ang pagbakuna sa mga kabataan nga may comorbidity. 882 ka kabataan ang naka-register online
para sa subong nga adlaw nga pagbakuna kag sa Nobyembre 3 tubtub 4 suno kay Ang Bacolod EOC Executive Director. Ang iban nga mga kabataan nga may comorbidity nga naka-register online ang natala na bakunahan sa SMX kag Ayala Mall sumugod Nobyembre 3. As of October 29 suno kay Ang 5,776 ang naka-register online. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod City ug Negros Oriental gipaidalom sa Alert Level 4 sa National Interagency Task Force. Subugod Nobyembre 1 tubtub 14, 2021 ipaidalom sa Alert Level 4 ang Bacolod City kag probinsya sa Negros Oriental. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa idalom sa Alert Level 4 nga guidelines sang National Interagency Task Force, al fresco dining ang dapat yara lang sa 30% capacity. Ang indoor dining naman yara lang sa 10% capacity pero dapat fully vaccinated customers lang. Ang mga personal care services, pareho sang barbershop kag beauty salon, ang yara sa 30% capacity kung outdoors, kag 10% capacity naman sa indoor kag dapat fully vaccinated lang ang customers. Amuman sa religious activities, 30% capacity sa outdoor kag 10% sa indoor capacity pero dapat fully vaccinated lang ang nagatambong. Ang mga minor de edad kag ang nagaedad masobra sa 65 anyos ang ginadumilian man sa pagwa. Nagapabilin sa moderate risk ang Bacolod City suno sa Emergency Operations Center Executive Director Ang. Iyaman ginapaabot nga magapanaog ang alert level status ang syudad. Karon nga nagadubo naman ang kaso sa COVID-19 cases kag sang nagasaka nga kadamuon sa naka-recover sa balatian. Weekend na naman boss, basi gusto niya mag-road trip kay hindi mapaktan, basi na naman mag-brown out. Nakaibalo ka mo bala nga sa San Carlos City, mayara man sang Chocolate Hills nga ginatawag. May mga bungyod sa Barangay Prosperidad sa unahan lang sa Don Salvador Benedicto. Wala sang bayad, makalilingaw kag makadala sang relaxation ang view. Pwede man ka mo maka-side trip sa San Carlos. Pwede ka magpaliwaliwa sa Boulevard kag sa People's Park. Ang view mo pa lang sa pagbiyahe, makalilingaw na. Ang kompleto nga road trip boss sa tripping ni Room AM. Sa Sunday naman, sa kada istorya sa trahedya, may mga nagatuhaw nga baganihan. Aton balikan ang trahedya sa baybayon sa Carles sa Iloilo, kung sa diin may siyam ka mga cruise o fishing vessel nga natrap sa sulod sang barko. Ginistorya sa Coast Guard ang kabudlayan nila sa pag-retrieve sa mga bangkay. Kag inaaton nga bantayan sa Domingo at 10 a.m. Barb ka namin ilagawan sa San Carlos. Dugay na kung wala nakakadtong. Mga isa na guro katuig. Dulain ang lugar. Siguro ang mga tricycad. No? At sa lugar, doon kalain naman nga language. So, sa mga tao, dulain naman mag-treat sa mga bisita. Ito kalain sila dito. Nang wala pagid ko kakadto sa imo nga nakadtuan ni kay bag-o na siya. Pero di ba na mention kaya I agree kanami isang lugar. Kag Chocolate Hills ka namin i-discover bab kag area libre lang nga nilagawan. Kag wala ko man nakadtuan. Ang buot mo nga. Wala ko guro sa bagay ming damo ta eventually ma-discover. Samtang sa mga wala pa nakakadto. No. Kag sa mga wala pa nakakadto, at makita nila buwas sa tripping ni Roming. Gani, tanong ko na wala kung di nadapit. Kagamo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.